Ang Ginoo matutom kag masaligan gid. Wala sang isa nga iya ginsaad nga napulak ang tanan natuman kag magkalatuman gid. Ang Pagtuon Subong, semanal nga paghusisa, pag-review, o kon pagsiding sa atong leksyon sa eskuela, sabatika, ini ginadala sa inyo sa Media Ministry Department sa atong iglesia diri sa Central Philippine Adventist College. Isa ini ka Ilonggo o kon hiniligaynon nga version sa atong weekly Sabbath school lesson. Ako si Pastor Tomado, kagyari Subong, ang atong duwa ka mga resource persons. Ang ako nung napakilala sa inyo, si Ma'am Sheila Joy Samihon, halin originally from Coronadal, South Cotabato. Isa siya sa aton mga faculty diri mga kauturan sa CPAC School of Business and Accountancy. Ang iyang ginadala mga kauturan ara sa Accountancy Department. Ma'am Sheila, may adlaw sa imo. May adlaw, Pastor. Sa aton mga kauturan, nga padayon nga nagasubaybay sa sini nga programa, maayo nga adlaw sa aton tanan. Yes, si Ma'am Sheila Joy, mga kauturan, isa. Kasipe. Wow! Ang aton ikaduha nga bisita, mga kauturan. Ang aton bag-o nga Education Director kag Spirit of Prophecy Director, mga kauturan, Ellen G. White State Director sang aton nga bag-o nga union, West Central Philippine Union Mission, Pastor Ilden or Dr. Ilden Toledo. Pastor, mayong adlaw. Mayong adlaw, Pastor. Kag salamat gid mga hinigugma nga mga kauturan sa inyong dalayon nga pagsunod sa sining nga programa sa pagpalig-on sa aton pagtuo ug mahimo nga lively ang aton discussion sa aton Sabbath school lesson sa matag adlaw-adlaw nga Sabado sa aton papigbahin sa aton nga leksyon. Yes, and that's correct, mga kauturan. Ma'am and Doc, thank you gid sa inyong time nga ginakalitan na ni mga busy ini mga kauturan. Si Ma'am Sheila Joy, sekreto lang mga kauturan. You will just be surprised later on. Okay, sa hindi pa mga kauturan kita makabasa ka mga pangamuyo, akon kamo gina-remind nga ara kita mabatian sa may K5 News FM kada Biyernes ang gabi alas 8:30 tubtob alas 9 mga kauturan. Kag makita man kita sa Facebook, sa YouTube. Mga kauturan, inyo lang i-type ang CPAC Isday Church kag ang Pagtuon Subong ara dra mga kauturan. Inyo na makita starting Monday hasta nag-abot sa Sabado. Salamat. Yes, hindi pa ato na iduko atong mga ulo. Sa siningation ginoyari kami nagapasalamat sa imo. Of the kami Ginoo nga ang manami gid nga mga punto magagwa sa sinigid nga tion sa diskusyon. Salamat nga ikaw nagsabat sa amon pangamuyo sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunubos. Amen. Ma'am Sheila, aton sadsaran nga teksto. Ang aton sadsaran nga teksto makita sa Josue 21, versikulo 45. Nagambal siya diri. Walay bisan ano nga nakulang sang bisan anong maayong butang nga napamulong sang Ginoo sa balay sang Israel. Nahanabo ang tanan. Yes. Pastor Eldin, Ma'am Sheila, God is faithful. Amo ni ang leksyon naton, leksyon 12 para sa Disyembre 13 tubtob Disyembre 20. Ang Josue 23 kag 24 amo ni ang mga katapusan ng mga text, mga kapitulo sa Josue. Ako nakita, Pastor, nga this is a farewell speech of Joshua. Kaya nabala niya nga hindi na siya magdugay, go lang na siya.
and then nagpamilin-bilin siya, and then a good reminder that God is faithful. Yes, Pastor Eldin. Yeah, kung aton lang tawon sini pastor nga contextual naton nga study sa aton leksyon nagapakita nga nabahin-bahin na ang mga territories. Teritoryo. Pero ang tribo sa mga Levites wala pa ya sang ila ko galingon kay ang description ang hambal sang Ginoo sa ila hindi ka mo ya mag-possess sa land but you will be scattered among 48 ka mga cities kag didto kamo mag act as religious leaders. So aton makita dira inig og mga makauturan nga ang role sa mga Levites is very significant to ensure nga ang spirituality sa kada city. Yes. Nga napahamtang ang different nga mga tribes ma-maintain dito mga kauturan. So wakita naton nga gin-assign sang Ginoo ang mga Levites sa isa ka district. Yeah. Kag kun imo lang tawon pastor sa Adventist history, amo ni mga Methodist may aras lagi tawag nga circuit pastor. Nga sa aton mga Adventista gitawag nga district pastor. So ini nga ideya gali mga kauturan dito naging kuwa sa mga Levites when God assigned sa mga districts sa 48. So to ensure nga ang kasuguan sang Ginoo matudlo gid kag diri aton makitaan nga ma-maintain ang ila nga pakigkatipan sa Ginoo. With that line ginapahanumdom sila ni Joshua, ni Josue nga amo ini ang kaayo sang Ginoo. You have the spiritual guide nga maghatag sang teaching kag ako nakita dira pastor nga even though ang mga Levites wala sila sang duta nga ginpanuble but they were totally dependent sa Ginoo for sustenance. Yes, and Kita that's mga it. pastor no. Wow na. Amo na nga aton niya nga nakita naton Wala kita sang dako unless kung may gin mana kita sa alin sa atong ginikanan. Yeah, exactly. So in other words pastor, interwoven ang kabuhi sang Levites sa mga katawhan. Yes. Muna as God's representative and they were spiritual servants sa mga regions nila. So therefore, nakita nila nga kumpante si Joshua nga ini nga instruction sang Torah ipa-perpetuate, ipahibalo sa ila, and that he made a conclusion sa akong experience from Egypt going to the wilderness and now we possess the land. God is still faithful. Yes, and that's correct. So God is not be faithful even in the future but in the past. In the yes, past. ma'am. Para sa ako na ring a lesson, Pastor, no? Do ka comforting. To know ba lang nga sa tanan nga ginaagyan ta, God is always faithful. Sang mga nagliligad nga mga sinimana, Pastor, nagkadto kami to sa mga nabahaan, sa kasusubo gid sang ilang sitwasyon. Pero managani, God is always faithful. Yes. So amo na ang aton nga paglaom. Yeah, and that's correct. So mga kuturan, we are excited kung ano ka faithful, ano ka matutom ang Ginoo. All come to pass, Pastor, or came to pass. So, dira pastor kun aton lang tawon nga indi gid mapaslaw. Ginlantaw na akon sa grammatical construction sa Hebrew. And it connotes ang indicative. Magsiling kita indicative natabo gid. Yeah, tabo. It's a factual mga statement na ginhimo It cannot ina. be denied. Ginhimo gid ina sang Ginoo, and it's also in a perfect tense. Nga ginhimo ina sang Ginoo in the past kag aton makitaan nga ang implications sina nga kaginhimo ina sang Ginoo in the past, it means nga ang iyang saad wala gid nagakapaslaw. Yeah. Ang one word dira nga God's faithfulness is not general but specific nga ginahatag niya sa iyang mga tao. Meticulous siya sa paghatag sang kinahanglanon sang mga tao sa ilang ginakinahanglan. Therefore, ang wala gali kapakapaslaw nga saad sang Ginoo matuman sa kabuhisan tao in the basis sa niya pakigkatipan. Yeah. Kaya kung ang tao wala siya nagpakigkatipan sa Ginoo, ang Ginoo will not historically fulfilled sang iya nga saad sa iyang mga katawhan. Yeah. Ma'am Sheila, before na ako nihatag sa Pastor, akong sakyan ang imo word katipan. Agreement, covenant. Okay. Ang Ginoo may 5 ka mga character o kung mga attributes. Omniscient, omnipresent, omnipotent, eternal, and the last is immutable. Yeah. Ang immutable means wala gid siya nagkakapaslaw halin sa una
subong kag sa palabuton. The same thing. Wala siya ay sala dala lang gid nagsala ko to sa una. Amo na ang iban nga mga reliyon, amo na ang iban nga mga ano ni nga wala na ni ang amo ni ang napulo ka sugo kay wala na ni kay bag-o na. Hindi gina naton ano ni because if that is the case, God is not God anymore. Kung magliwat siya. Yes, Ma'am Sheila. Kanami, Pastor, no, sa kabuhi ni Joshua, nga, when your life is about to end, all you have in mind is the faithfulness of God. Yeah, kanami. Ang namian ko di nga punto sa aton lesson, nga naghambal siya di, all Israel's success has to be attributed solely to God's divine initiative and trustworthiness. It's not about the Israelites, it's about God, ma. Pastor, may i-share lang ko nga gamay nga experience. Nga ba ko bala, ma-experiensyahan mga faith, kundi do ka-irony bala nga ang faithfulness ng Ginoo, Pastor, you will usually experience that out of your comfort zone. Kay exam tanawon mo gindala sila sa wilderness, grabe ka budlay, pero at the end, God is faithful. Mayroon ko gamay nga nadumduman nga experience nga nambal ko gid, Pastor, faithful gid ang Ginoo. Sang naga-review ko, Pastor, sang board exam. Hindi ko ka-afford sa Manila, Cebu, or Davao. So, nag-enroll ko sa review center nga bago lang open sa Jansan. Unfortunately, the schedule, Pastor, is 6 to 9 sang gabi ilang gid. From Monday to Sunday. Tiyang bal ko, labot gid, Pastor, ang Sabado, Friday, 6 to 9. Ang subject nga naka-assign, isa pa gid sa pinakabudlay nga subject. Di ka siyempre gusto tagit yung makapasar. So, nag-struggle ko, Pastor, hambal nga sa 2 Timothy. Pagbasa ko, naka-reflect ko nga, even though we are faithless, God remains faithful. So, Pastor, ang natabo, first nga Friday night, Pastor, grabe gid ako na struggle. Nag-attend ko sa review. Tapos ang ara ko sa review center, wala gid ko may kakainsindihan kay ang balaan nga espiritu naghambal gid bala sa akon nga what I'm doing is wrong. Tapos ang bal ko, nga ginaobra ko ni wala ko salig sa Ginoo. So that was the first and the last Friday night nga review. So ang bal ko sa Ginoo, singko sa Ginoo, amo ni ang akon obrahon. Kay may ara kami 7 ka subject sa board exam. I will study for all 6. I will give to you the 7. And that will be ang subject nga nag-fall sa Friday night. Kag, to make the long story short, ara na ko sa board exam. Ara na ko sa subject nga wala ko. Nagtuon ko, pero hindi ko na amo ko confident. Kaya syempre, hindi ko kalagas. Kaya wala ko kaabot sa discussion. So, before ko nag-open sa questionnaire, nangamuyo, ko sa Ginoo, Ginoo, imo niya nga subject. Pag-open ba ko, ang budlay, imo. Ang hapos akon. So, scan ko sa as in. Wala gid sang hapos sa pila ka pages. Sa last nga page, may ara gid ko favorite gid nga topic. Habang ko Ginoo, ako ni. So, dasi ko nag-solve. In less than 3 minutes, Pastor, comprehensive problem, I have the answer. Unfortunately, the answer is not in the choices. So, dito na, grabe na akong struggle. Amo na lang gid nabalaan ko. Alanganin pa. Tapos, hambal na mga muyo ko sa Ginoo. Hambal ko, hindi pwede, Pastor, nga magkamali ko. Kay confident ko sa amo nga topic. So, I made a conclusion there's something wrong with the problem. So, I found out the error, and then I solved again, and I had the correct answers. So, kung sa pag-check na, Pastor, i-check na kung nalagpatan mong sakto nga answer. Pero ang over, instead of 50, nahimo 45. So, at least daw 2 points, imo points. Yung mga scores sa amo nga problem. And, na-amaze ko, Pastor, mas taas pa akong rating sa subject sa ginatag ko sa Ginoo kaysa akong gitunan. Yes, and that's so, gani, when you faithful. come out from your comfort zone and stand in faith, hindi ka gidya pagpabayaan sa Ginoo. So, ilabi na sa aton mga kauturan, no? May mga kabataan nga, especially nag-eskwela sa gwa or kaulubra, may pressure sang Sabado, magmatutom gito ya kay God is always faithful. Is always there. Okay. All atong leksyon sila, all the land, all your enemies, all that He had promised on, all came to pass. Amen. Yeah. Pastor, ari kita sa aton Monday, a sign of concern. Ano di ang punto nga imo na talupang Ang ako na talupang dandra, Pastor, sa Monday nato, no, nga ang kadalagan, hindi nato ni pag-i-take for granted because ang kadalagan sa isa ka Kristohanon, connected na siya sa pagkamatinomanon sa pulong sang Ginoo. Yes. So kung ang isa ka tao grounded siya sa pulong sang Ginoo, then it's easy for him to know sang kabubuton sang Ginoo
and that ang pagkamatinumanon magaresulta sang iyang paghibalo sang kabubuton sang Ginoo, and then aton makit-an dira nga ang ina nga pagkamatinumanon naton will be sustained by the Holy Spirit. Yes, and that's correct. Yes, ma'am. Ang nakita ko, di Pastor, no, nga area of concern, kung sa title pa, success is the fruit, but obedience is the root. Hindi, kung kisa ako, gina-strive tabla sa ubong with all the information sa internet. This is the step 1, 2, 3 to succeed in life. Pero kung tanaw nato, no, sa experience siya ni Joshua, klaro gid Pastor, kung hindi ta magmatutom, bisan successful ta. Kung hindi ta magpadayon sa pagkamatutom, madula inata na. And that's an area of concern. Meaning, hindi ni sa aton, hindi ni tungod sa akong talento, sa akong kaalam. It's all because sa akon pagkamatutom, kay ang akon Ginoo matutuman. Ara na sila, Pastor, sa sulod. Na-divide na nila ang mga duta. They were there successful already because God fought for them. But the area of concern of Joshua, nga ang inyo ni nga success, open-ended ni. Kaya ang close-ended question is answerable by yes or no. But open-ended question is a question that it is abroad. See, amo na siya, ang success, ang inyo nga ano ni nga success is an open-ended success. In other words, dako pa. Actually, may ara pa nga territory, Pastor, nga wala pa nila makuha. Kasi sila ni Joshua, may ara pa. Kuhaon pa ninyo na. But depende sa inyo nga pag-connection, sa inyong covenant, how faithful you are in your relationship with the Lord. Yes, Pastor. Seeing sa sitwasyon sila, Pastor, nga there are places pa nga wala pa nila makanker. In the mind of Joshua, nakita yan na ang potential nga problem. Yes, so. Ang ining mga tao nagtinamaran na kay aron sa comfort Ara na sila mo. Ara So, na. Nakatilaw na, pero wala, may ara pagitani. Pero ginpatilaw lang. Patilaw lang sila sa Ginoo, but yet nakita niya. So that's why ang aton lesson naghambal siya nga there is that a sign of concern. Nga something potential evil may happen sa sining mga katawhan tungod kay wala nila ginapadayon, fulfill completely ang mission sang Ginoo sa ila to possess all the land. Amo man ni mga utod kung partially ang partial gani aton obedience is disobedience na siya. Amo ginao. Being a father, kita nga ginikanan, kita ko na nung ang future sang kabataan ta by the press, by sa ilang presenting nga ginahimo. Exactly. This is Joshua mo man. Joshua sobra na 80 years old. Di nabalaan niya na daw hindi nagid sa madugay. Yet may areas of concern siya kay ti nakita iya nga kun inyo ni padayunon daw maritroko gid. Do you have some more idea, Ma'am Sheila? So ginano nga aton gid panumdumon Pastor nga ang aton Ginoo matutong gid siya. So but kung kisa wala Pastor, we've seen people nga kung nag-struggle sila, they're questioning God. They're blaming God. Nga mo ni Ginoo. Pero we have not even looked into us. Probably we are the problem. Probably parehas ta sa sining mga Israelites nga wala na satisfied na ta sa aton status, okay na masimba, mapuli. Wala na sang we keep the blessings inside sa aton lang nga panimalay. So we are to really share. Kay kung isa nga aton mindset bla maalaga ta sa Ginoo kun yara kita sa kamungaya. Pero kun kuwao na gani nam sa di nang Ginoo. Di naman. And that's correct. Wala gid kita dako nga panahon clear boundaries. Ang punto diri Pastor before na ko nibalik sa imo nga si Joshua may pamilin-bilin. Okay, of course, mayara siya nga ginhatag nga kanami sang Ginoo, tanan ginhatag sang Ginoo, but padayon ka mo and then you have to cleave with the Lord. Ang cleave, that word, Pastor, can you explain further? Ang word nga cleave na siya, connected na siya, parehas na sa Hebrew word, Pastor, sa kay Adan, kay iba nga nag-isa sila. Nag-isa sila. Amo na ang word nga cleave. Kag dire, gingamit ini nga word nga cleave ni Joshua in connection sa ilang pakigrelasyon sa Ginoo. Okay? Kung nato lang taon,
ang Joshua chapter 1 verses 7 to 8, ginapanom nga be strong, be courageous to observe the law. Amo ginahambal sang ni Joshua sa ila because nakita niya nga ginahambal naton nga potential concern nga ang tao ma-infiltrate sila sang mga teaching sa mga pagan sa ginatawag nga idolatrous worship. Kagkabalo kita makuturan nga idolatrous worship sang una nga panahon kag sa Subong is totally different. Because idolatrous worship in ancient time was always associated with sensuality, sex, and killing. Sa aton niya Subong ya magsimba-simba sa larawan ang mga idolatry. But sa ila to ya Sa una grabe. ang sexual activity, it's done in the temple. That's why kung imo basahon ang Second Kings kay Joshua nga kay Josiah nga ginkuya ang mga idolatrous things dito kay ginhimo ang temple sang Ginoo nga idolatrous temple ni Baal kag dito nagahimo sang mga abomination sa sulod sang simbahan. So that's why amo nang akigid ang Ginoo kay ang description ni Ellen G. White sang pagan or hedonism, paganistic nga worship is the most degrading form of religion. Kay patay gid kag sexual activity ang ginahimo nila. So diri ginapakita pastor nga ginpahanumdom ni Joshua ang iyang makatawhan agud mapadayon ang leadership ninyo ma-maintain ang kaayos ang Ginoo sa iyo. You have also to maintain, to inform and teach the people sang iyang pagtudlo ang Torah. Amen. Yes, ma'am. Sila kanami, Pastor. So, ang nakita ko diri no, nga ang boundary is not physical boundary. It's a spiritual boundary. Yes. Once they start to, like, for example, enter marriages, you start to get acquainted, ang imo nga panglantaw nagalain, Pastor. And I think we need also to apply this time. No? Nga we need to have clear boundaries. Kag ang aton nga boundary, Pastor, is ang hambal mo gani, ang cord gid sa Biblia. Yeah. So, as we go out to the world, dapat acquainted gid ta sa pulong sa Ginoo. Pastor, thank you, Ma'am Shea. Pastor, akong balikan tong clip lang. Ang clip daw, isa man, ang akong nga synonym, sang clip is yoke. Ang guta. O kung ang singkaw. Nga, sa una nga panahon, ang arado, ya duwagid. Karon niya, isa na lang karbaw, isa na lang kabaka, ang arado. But sa una nga panahon, duwagid. Okay. Ang isa na is trained. Ang isa ya, amateur pa. Hindi pa kayo. So, ang iyang ibuaton sa isa, sunod-sunod lang sa isa yung ano. Kaya kung duwa sila nga mga strong, pag-away na sila. Oh. So, amo na ang mag-asawa, amo na ang bana, head, ang asawa is support. Exactly. Amo man na, ang Ginoo, amo ang head, nga sa aton nga pagtrabaho, sa atong palagad sa Ginoo. Siya ang master, kita ang magsunod-sunod so that ang resulta sa arado, ang resulta sa panguma, kanami ang aton kabuhi is nice. Wala kita taon the anger of God. Pastor. So amo ni mga kita ma-misunderstood naton kung kaisa mga kauturan nga ang Ginoo gugma siya nga patyon niya. Patyon niya ning makasasala. It seems very opposite sa nature sang Ginoo. But aton lang taon makauturan nga even though God is loving, patient, long-suffering, ready to forgive, pero hindi niya matolerate ang sala, mga hinigugma nga mga kauturan. So, ang Ginoo nagakaakig siya sa sala, pero hindi siya makasala. That's why He gave His only begotten Son, nga kung magtuo ka, makarealize kita nga kita makasala, we come to Him and accept His sacrifice, makaangkon kita sang kabuhi nga walay katapusan. Because ang Ginoo, ang iya nga pagkaholiness, refers sa iyang character, is not subjected to emotional, revengeful, and unpredictable overreaction sa mga event nga ginhimo sang tao. But God is very objective, nga gaghimo sang judgment because He is a righteous God, kaya gina-uphold niya ang justice. Kaya karon kung hindi niya pag-uphold ang justice, hindi niya tagaan sang sentensyahan ang makasala, so makompromise ang iyang pagka-Diyos sa gugma. That's why nga ang Ginoo nagakaakig siya sa sala pero ginahigugma niya ang makasasala. Ang isa pagid, ma'am, sila before na ako balik sa imo. Ang isa pagid nga tigin sugo sang Ginoo Joshua. Actually ang original plan sang Ginoo hindi gid pamatyon. Ano lang isdugon lang kamay. Oh, pero silang sa Ginoo. Kung hindi gid sila mo isdog, then tanan nga nagaginhawa papason gid. Yeah. Amo na siya ang ano ni kay
because ang resulta kung hindi sila mag-idog, hindi sila mag-conform, ma-contaminate ang mga Israelino. Ma-infiltrate ang katutom sa Israelino. Amo na lang ako magupudupod ka sa hindi mga matumulo. One day, madalagid ka sa ila pagka hindi matumulo. So that's the ang Ginoo tama gid kay mo niya. Kaya ma-jealous God. Yeah. Okay, na kaya gusto sa Ginoo siya lang gid. Kay balaan niya kung siya lang successful gid ang iyang katawan. Pero kung may iban nga Dios, then there is a great tendency nga madula gid sila. Ma'am Sheila. Akon, Pastor, i-connect ko lang ni siya sa mga previous nga mga adlaw. Ang Ginoo matutom. Tungod sa katutom sang Ginoo, may ara sang area of concern, which is dapat magsunod gid sa iya. Kung hindi ta magsunod kag madula ang boundaries mga kauturan, dira naton ma-experiensyahan ang kaakig sang Ginoo. Not because of He wants to destroy us, but He wants to destroy sin. Yeah. So mo lang ginang as much as possible, hindi na ta mag-abot. Pwede ta gid ni i-avoid na part, Pastor. Ang kaakig sa Ginoo, pwede ta gid ni hindi ma-experiensyahan. Kung pag-abot sa sign areas of concern, aton nga gintutuman, aton ginsunod ang kabubuton sa Ginoo. And even in the sa Israelites, amo nang hambal ni Joshua, amuning matabo sa inyo kung hindi kamo magmatutom. Kaya Nakita aton gid Ginoo. siya. Oo. So it's a warning na. Pero of course, we know the story. Ara gid kapon ang kabatinggilan. Kung anong kabatinggilan sa ilang ginikanan during the 40 years in the wilderness, ara lang yapon daw ara sa genetic. Pero even though genetic ang atong balatian, Pastor, we can curb it by correcting, doing right way of living. Yeah. Sakto na, Pastor. Yeah. Ma'am Sheila, ibalik ko sa imo when nag-give time. Sa atong nga Thursday, cling to God. Yes. Na-amaze ko diri, Pastor, sa punto no nga ang aton pagkamatutom sa Ginoo, hindi ta dapat mag-focus sa thou shall not, sa indi. But mag-focus tagali sa aton pag-foster sang aton consistent, conscious and consistent nga relasyon sa Ginoo. Kung ang imo relasyon sa Ginoo amo ni ka-close, you don't even consider the don'ts because that's already your lifestyle. Yes, and that's correct. Kagamo ganitong gina-point naton nga ang pag-cleave. Kung suod gid kita sa Ginoo, I don't think we have space for Satan. Yes. Yeah. Amo na bala, Ma'am Sheila. Sikreto lang sila. Mga koteron si Ma'am Sheila, kalaslo na ni siya. Ang punto amo ni Ma'am Sheila, ang nabi sa imo, hindi ta mag-focus sa do not. Thou shall not. Kaya hindi thou shall not, wala na nibahin sa aton kabuhi kon aton ginatuman ang aton relasyon sa aton bana, sa aton asawa. Hindi ka na mag-remind dad, hindi ka mag-amonia, hindi ka mag-amoni. Wala na tani. Because hindi ginamahimo nimo once you have a relationship, once you cleave to one another as husband and wife. Ginoo kagang Diyos. Yeah, amo ning ginambal sang Ginoo, Pastor, be careful. It's a command. Be careful nga mabinantayon kita. And isa dira nga ginapunto sang Ginoo nga we need to guard our spiritual identity. Because ang aton spiritual identity sa mga Israelites, if you remain to guard your spiritual identity, you will become the head, not the tail, and people will come to you. People will borrow from you. And they will be attracted sa Ginoo nga ginasimba naton. That's the purpose ng Ginoo sa ila. That's why ginapahantop gid sa pangunahuna ni Joshua sa mga katawhan nga magpabilin kamo faithful sa covenant. Kay kung magpabilin kamo nga faithful, ang ining mga possible mga threats wala inaapekto sa inyo. Yes. Because you keep conscious. Ang term na ginagamit ni Ma'am is conscious and consistent allegiance sa Ginoo. Kung ang tao nakaibalo sa kung ano ang kaayos ang Ginoo, mahuya sa himo sa pagpakasama, Pastor. Mahuya gid siya. Pero galing kung kaisa ining tao wala kay nagakalimot sang kaayos sang Ginoo kun ala sa kamungaya malipatan ng Ginoo amo na nga kung kaisa nagalisa kita sa dalanon sang Ginoo. Yeah. Kag hindi lang gid mag-abuso. Kay kun sa abuso kita kaayos ang Ginoo ini pasayloon na ko no. Yes. Pasayloon da sang Ginoo ang 50 ta nga
nga mga makasalanan, 51 ang pagpapsaylo sa Ginoo. But a day will come. Hindi na yan nga all throughout na yan. A day will come nga imo gidya anihon. Wow, wala na kita panahon. Mangayon na lang ko sang last take ni Ma'am Sheila and then eventually si Doc Eldin. So, mga kauturan, no, aton ginakita halin sa biblical times, 'di ba? Until sa aton panahon subong, ang aton Ginoo wala gid nagabago. He is the same yesterday, today, and forevermore. And the blessings nga na-receive sang Israelites, we will receive the same blessings. Kung akong ganita nawon sa lesson, no, though ang summary, Pastor, is Sunday kag Thursday. If God has been very faithful and you stay with God, you will be loyal to God. You don't need in between. Because the blessings will continue to overflow to you and you will be a blessing to the world. Yes. So siguro it's a big reminder sa akin personally, no, nga damo ta care sa kabuhi. But our first priority should be to stay loyal with God, to have this consistent and conscious relationship sa Ginoo, and the rest. If you will take care good kuno sa business ang Ginoo, He will take care of your business. Yes, as well. and that's correct. Makanami, gid kay Ma'am Sheila mag-emphasize. I hope nga nadala kita mga utran, naka-intindi kita. Yes, Doc. Luya ko lang pasudalon sa inyo ang famous dictum sang mga Hudiyo nga nagsaya, obey and live, disobey and die. So nagapakita inig og mga kauturan nga kung kita magmatinumanon consciously sa kabubuton sang Ginoo, assured kita sa eternal life, apang kung kita willful nga nagahimo sang butang nga nagapasubo sa Ginoo, ang kasiguruhan sa kamatayon aton man mangkon. Yes, mga kauturan, padayon lang kita sa pagkabit sa Ginoo. Padayon lang kita sa pagsunod sa iya. Padayon lang kita sa pagdependent sang aton nga mga struggles, sang aton mga endeavors sa Ginoo, kay He will lead us to success. Hindi lang success, lead us to eternal life. Sa hindi pa si Doc Eldin magpangamuyo, akong liwat pasalamatan ini aton mga sponsors, si Ma'am Midon and Edo Vandes, Sir John Luciano and Goldie Joligi Jr., Dr. Erwin and Dr. Rhoda Hardinico, Ma'am Evelyn and Elder Herbert Tamoni, Dr. Norvin and Ma'am Rosalina Hibieso, Jet and Susan Caro, Johan and Myla Susana, Iboy and Jessica Malabanan, Jimmy Trino and Anily Trino Perdido, Alex Pehedero kag si Sister Gina Pehedero Ilomer, Antipas Piedad, Marlene and Pastor Phil Peregrino, Marlubel Hiruta Lurin, Ladel Labalan Gascon, Mananghilin Barbasa, and Doc Leopold and Ma'am Ivy Hope Balidyong. Ang Diyos magapakamayo sa inyo. Yes, Doc. Magapangamuyo kita, hinigog mga utod, salamat Ginoo, sang kaalam, sang balang espiritu, nga amon angkon, nga nagiya sa amon Ginoo, nga sa amon pag-discuss ang Sabbath School lesson, nakakuha kami Ginoo sa mga pagtulunan, nga ginapahanumdom mo kami Ginoo, nga ikaw matutom sa tagsa-tagsa namon mas Ginoo sa makapaslawan nga amon nahimo sa imong atubangan. Ginoo kami nagapangamuyo sing dalayon nga ikaw maghahatag sa amon sa balaang espiritu sa pagpaisog sa amon Ginoo sa paghimo agod nga ang Dios non nga katuyuan Ginoo matuman sa amon kabuhi. Pakamayuha ang amon mga tagpalamati, ang amon mga viewers, ang amon mga sponsors. Ikaw Ginoo maghatag sa may panlawas malaw kinabuhi kagkabugana Ginoo sila matag adlaw-adlaw kinanglanon ihatag Ginoo. Kagkabay nga ining pagtulunan nga amon ginhimo Ginoo makapahamtong sa amon pagkabuhi Kristo hanon dira sa imo sa ngalan ni Hesus.